Mga higher education institutions o kung HEIs dumilian ng pagpatuman sang full distance learning modality o kung 100% online modality sa masunod nga semester. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Pabor ang fourth-year college student nga si Thea nga untaton ang full online classes kag ipatigayo na ang face-to-face nga klase. Ini apisara sang disbentaha nga iya ginalantaw. Ang disadvantage naman is ang amo lang na ang gastos naman as a student kay may transportation expenses na kami kag ang food allowance naman mas madako. May pagkabalaka man sa ilay kaayong lawas apang kinahanglan lang nga magsunod sa health protocols kun ara sa eskwelahan. Balaan na sang tawo nga may pandemic, so aware na sila gyapon sa situation. Nag-issue na ang Commission on Higher Education sang memorandum order sa higher education institutions nga sarang nga makapili ang mga bulutuan sang on-site learning o kun hybrid learning nga modality sa ila degree programs. Ginadumilian na ang pagpatuman sang full distance learning modality o kun ang 100% online classes umpisa sa second semester sang academic year 2022 to 2023. Pahanugutan lang ang eskwelahan kung may approval halin sa CHED. Matamat na kita balik sa new normal, no? Sa normal. So may option pa sila, and we are still waiting, no? Some memorandum of guidelines. Halabanan sa mga estudyante, luyag na sang full implementation sang face-to-face classes. Kay kung online daan, gahamba lang ilang parents kay online malang dito kagit sa Iloilo. Hindi sila pagpabordon bala mahal ang plite. Siyempre, sa amon daw need gid ang laboratory para maubra namon ang amon nga mga task nga tama gid ka relevant sa amon nga course na BSMT nga sa barko. Mas pabor kung mga dulaon na lang online kung fully face-to-face na kami kay ma-enhance ginamon namon nga laboratory kag maka-learn gid kami sa madamo. Samtang ang iban nga instructor, pabor naman nga wala na ang online classes agud madugangan pa ang ihibalo sa mga estudyante. Mas nami gid ang face-to-face kay matutukan mo ang mga bata kay kisa ako mag-online class do wala man ga participate gid ang student, damo lang sila rason, mga may hina internet connectivity nila. But if face-to-face, wala na gid reason. Upoy Karamal Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.